Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updyan na kami live via Facebook, YouTube kag sa Kika Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Acting Governor Jeffrey Ferrer nagsiling ang pag-resign ni Senator Zubiri bilang Senate President, dako nga kapirdihan para sa Negros. 21 anyos patay matapos matiruan sa iya minor de edad nga abyan. Solar farm ipatukod sa Barangay Granada sa Bacolod City. Prangkisa sang NEPC aprobado na sa third kag final reading sa Senado. Sa good vibes, Miss Bacolod para sa Miss Universe Philippines nangin unod sa pila ka mga social media pages nga nagatutok sa beauty pageant. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, solar farm nga ginaplano nga itukod sa malapit 75 hektarya nga duta sa Bacolod LGU sa Barangay Granada. Magluwas sa ginaplano nga 150 megawatt solar power plant sa Barangay Felisa, may separado nga investor ang luyag magpatukod sang separado man nga solar farm sa Barangay Granada sa Bacolod City. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga tuyo sa investor nga arkelahan ang porsyon sa malapit 75 hektarya nga nabakal nga duta sang syudad. Target sang proponent nga maka-generate sang 1 megawatt sa kada 2 ka hektarya nga solar farm. Nagapating alkalde nga mangindako ini nga tikang agud mapanubo ang presyo sang bilis sang kuryente. Damlag pa, nakigsugilano ng alkalde sa pamunuan sa Department of Energy agud mapatuma ng price freeze sa nagasakang nga bilis sang kuryente sa piyak sang epekto sa El Nino phenomenon. Gindugang niya nga dapat ma-regulate ang power rate increases ilabi na sa mga lugar nga napaidalom sa state of calamity. Ang syudad sa Kabangkalan, Silay, pati ng Banwa sang Valladolid kag San Enrique ang pinalamang sa mga LGU nga napaidalom sa state of calamity tuga sa El Nino phenomenon. Capacity subong sang solar farm sa Negros is already 500 megawatts. So base sobra na. But the more the merrier. Kung mas damong sila base mas dako ang ato na yung discount. May Felisa ta before, di pa nga proposal. Meron pa gina. So dayon pa na, my understanding is 100 hectares na for solar power farming. Sa number 9, bago nga pamuno sa National Bureau of Investigation, nagapasalig nga mangin bukas sa ilataratapan sa kung sino man ang nagakinahanglan sang ilang nga serbisyo. Sunod sa kay NBI Agent in Charge Manuel Fire, ang mga yadtong nagakinahanglan sang investigative assistance ang pwede lamang magkadto sa ilataratapan basta lamang may basihan sunod sa iya, ila ini nga hatagan sang atensyon. Uyag naman na paayo ang pag-cater sa mga nagaprocess ang NBI clearance. Sa tunga sang kainiton, iya ginalauman nga ini ang maaksunan sa iya nga tion. Kung sa itong priority ang kampanya kontra sa illegal gambling, sunod sa kay Fire, iya anay ginmando ang pag-hold sa mga operation banguduyag niya, anay nga mas makilala ang area nga nasakop niya bilang pamuno sang NBI Bacolod District Office. Samtang, pasalig niya, padayon naman ang pagpangusisa sa mga pending nga kaso kag ang iya nga pag-check sa mga backlog para ini ang mabuhinan na. Ang NBI National Office na sunod sa iya ang nagausisa sa kaso nga pagbilin sa mga body parts sa guwa sang taratapan sang NBI Office kag hindi siya makahatag sang update diri pero padayon ang investigasyon sunod sa iya. Well, ang sabi ko sa kanila, we will put on hold on everything na merong operation. Kasi to be honest with you, hindi ko talaga alam pa yung yung environment dito. Siguro we'll just take it one step at a time. Sa number 8, Mayor Albi magahulat sang COMELEC accreditation sa natukod nga KNP bisan mayara na sang kapareho nga political party nga sadto natukod ni Anay Senador Bam Aquino. Wala sa nakita nga konflikto si Mayor Albi Benitez sa natukod nga kilusan ng nagkakaisang Pilipino sa separado nga katipunan ng nagkakaisang Pilipino nga ginapangunahan ni Anay Senador Bam Aquino. Ginpahayag sang alkalde nga magahulat siya sa gihapon sang accreditation nga manggikan sa Commission on Elections. Plano sang alkalde nga ma-align ang gintukod niya nga political party
o kung magsaylo na lamang sa Partido Federal ng Pilipinas sang Marcos Administration. Ini sa tion nga matigayo na ang iya pag-resign sa Partido Demokratiko Pilipino upod sa iban pa nga mga local kag provincial officials paagi sa ginadihon nga mass resignation. Sa number 7, lalaki nga nasapuan patay sa suba sa barangay Pahanukuy sa Bacolod City tubtub karon wala sa gihapon makilalaan. Nagduha na kasemana nga nagapabilin sa morgue sang Holy Angels nga punerarya sa Quadra Lacson Street sa Bacolod City ang bangkay sa isa ka wala pa makilalaan nga lalaki nga nakitaan sa suba sa purok hanap buhay sa barangay Pahanukuy sa Bacolod sadtong Mayo 3. Ang lalaki ang ginapatihan nga nahulog sa taytay. Wala ini sang bayo sa masapwan kag naka-dark brown nga shorts bangod nadugayan na. Kung wala pa sa gihapon sa pamilya nga makapalapit sa Holy Angels nga punerarya, mapilitan ng management nga ipalubong na lamang ini. Sa mga nadulaan sa himata, mahimo lamang makigangot sa Police Station 8 sa Bacolod ukon sa Holy Angels. Sa number 6, 21 anyos nga lalaki patay sa matiruhan sa iyaman lang abyan nga menor de edad. Patay ang 21 anyos nga si Rodemil Gantalao matapos aksidente nga natiruhan sa abyan sa Purok Kabatuhan, Barangay Tabunan sa Bago City sang Domingo sang gabi. Suno kay Police Senior Master Sergeant Erwin Hamandre, case investigator. Nagapanglimpyo ang 17 anyos nga menor de edad sa sulod sang ilabalay tungod manog pauli ang iailoy sang nagkadtuman sa ilabalay si Gantalao. Ginsugo niya ang menor de edad nga kuhaon ang armas sa iya stepfather. Ginkuha naman sang 17 anyos ang caliber 38 revolver kag sanghana niya ini nga iduhol. Aksidente niya nga napitik ang armas nga nakatuon kay Gantalao pero may alegasyon naman nga iya ginlango-lango nga tiruhon ang abyan kag aksidente sini nga napitik ang pusil. Naigos ang bala sa agtang ang biktima. Gani giningagaw dala sa ospital pero Lunes ang kaagahon napatay si Gantalao. Yara na sa kustudiya sa DSSD Bago City ang sospitsado samtang ginahulat pang desisyon sa pamilya sang biktima kung magapasaka sila sang kaso batok sa menor de edad. Sa number 5, ginaagda sa Negros Association of Chief Executives ang mga alkalde sa Negros Oriental kag Siquijor nga magupod sa ila. Isa ka resolution na ginpasar sa Negros Ace nga nag-imbitar sa mga alkalde sang Siquijor kag Negros Oriental nga magupod sa grupo kag magbuylog sa vision para sa Negros Island Region. Ginsiling ni Mayor Javi Benitez, ang presidente sang Negros Ace nga siya magapadulong sa Dumaguete sa weekend kag mahimo nga kaupod niya man si Manapla Mayor Manolet Escalante. Tuyo niya nga magsapol sa mga opisyalis dito kag para man makasugilanon angot sa among pagpangagda. Isa pa ka resolution na ginpasar sa Negros Ace nga nagahingyo sa Department of Environment and Natural Resources nga ipabilin sa status quo ang contemporary map sang Negros sa pagpatuman sang Negros Island Act nga nagatuga sang Negros Island Region. Sunod sa kay Benitez, isa sa ginalantaw nila amo ang pagpatuman sang NIR mahimo magapekto ini sa isla bahin sa altered boundaries sa mga syudad kag banwa sakop sini. The chief executives, kaya Negros Ace is only for Negros Occidental na mga chief executives. Pero bangod sa bagong hopefully nga isa ni Presidente nga lay, which is the establishing of the Negros Island region, we have to reach out to our counterparts man sa Oriental kag sa Siquijor. So we are inviting them for a discussion. Siguro the welcome and maybe fellowship with the other chief executives of Oriental. When do you intend to do that? Sa number 4, masobra sa 4 billion pesos nga annual budget ginapaabot sa Bacolod LGU sa 2025. Halos matupungan na sang local revenue collection sa Bacolod LGU ang ginabaton sini nga national tax allotment gikan sa national government. Gani ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga kung mangin epektibo ang real property kag business tax collection sang syudad, mahimo magsaka pa sa 4 billion pesos ang mangin pondo sang LGU sa madason nga tuig. Ginatanaw sang alkalde nga dako nga bulig sa pagsaka sang revenue collection sang syudad ang mga programa bahin sa land banking. Ang pagpasangkad sang local revenue nangintikang sang syudad agod mapuna ng kapin 300 million pesos nga budget deficit sang nagligad nga tuig.
Sa number 3, Bacolod LGU magahulat na lamang sa assessment para sa natapos na nga dry run sa Egypt sa Barangay Vista Alegre. Ginatun-an na sa syudad ang mga tikang agud matugyan sa mga modernized jeepney cooperative ang mga ginaplano nga green route sa syudad sa Bacolod. Ginsiling ni Mayor Abdi Benitez nga nangin madinalag-on ang 5-day dry run nga sang Egypt nga ginpatuman sa Barangay Vista Alegre. Pero maghulat siya sa assessment sang resulta sang dry run antes i-recommend sa konseyo ang posible nga amendment sa local public transport route plan sang syudad. Tuyo sang alkalde nga mapatod ang mangin epekto sang pagtalana sang Egypt terminal sa mga pasahero kag subong man sa nag-operate nga mga tricycle operators sang and Drivers Association. Duha ka mga green route ang plano itukod sa Bacolod LGU. Nalakip diri sa Barangay Vista Alegre kag Kabug. Plano sa syudad nga magdugang sang rota agud masabat ang hingyo sa mga residente ilabi na ang mga nagapuyo sa relocation site. Ito po kwenta. So anytime soon naman na siya. So ready na storyahan lang to sa mga stakeholders kung ano ang concern nila, and once we address their concerns, masugod naman ito po. But eventually, aside, ginuuna lang yung mga green routes to highlight ang entries ng electric vehicles. Ang atong gigit na tuyo is to move to mga electric vehicles for public transportation because for two reasons. One, it's better for our environment. Number two, ang operational cost niya mas malubo, which means possibly that we will have a more affordable rates. Sa number 2, prangkisa sang Negros Electric Power Corporation ang aprobado na sa third kag final reading sang Senado. Ginaprubahan na sang Senado sa third kag final reading kahapon ang franchise ng Negros Electric Power Corporation o CONEPC agud mag-operate bilang bago nga distribution utility sa Central Negros pinaagi sa joint venture agreement sa Central Negros Electric Cooperative o CONSENECO. Sa ginpatigan nga plenary session sa House Bill number 9805, 22 ka mga senador ang pabor sa pagpasar sang prangkisa. Magahulat na lamang ang NEPC sang perma sang presidente para makatigayo na padalagan sang Electric Distribution Company na nagaserbe sa Bacolod, Talisay, Silay, Bago, Murcia kag Don Salvador Benedicto. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Big loss para sa mga Negrense. Ini para sa kay Negros Occidental Acting Governor Jeffrey Ferrer ang pag-resign bilang Senate President ni Senator Miguel Zubiri. Sunod sa kay Ferrer, ini magdubo sa 1.2 milyon ka pesos sa kada tuig ang ginahatag nga suporta ni Zubiri nga isa man ka Negrense sa kada banwa ang syudad sa Negros Occidental nga mayara siya sa proyekto kun advocacy. Dugang pa ni Ferrer, dako man ang bulig ni Zubiri sa sugar industry. Dako nga bangin sa ekonomiya sa probinsya ang industriya sang kalamay. Kahapon, nag-resign si Zubiri bilang Senate President matapos ang pagpangalagad sang malapit 2 ka tuig. Hindi naman maapektuhan sunod sa kay Ferrer ang Negros Island Region Bill. Sunod sa iya, yara na inikaroon sa Office of the President kag damlag pa, nagsaad na ang presidente nga iya inipagalagdaan. Si Zubiri, ang principal author kag co-sponsor sang NIR Bill sa Senado. A big loss sang taga-Negros because si Migs taga-Negros man ay considered man na siya Negrosano. Kada ko sang ginabulig ya every year. Amo na ya ang ano atubangon mo. Kung hindi mo makuha ang majority anytime pwede ka ma-unseat. Away na tayo, hindi na yan ma-apektuhan, kaya approve na to. Last week. So kung hindi ma-pirmahan pa na sang aton nga presidente, malaps na siya intulong. Kag sa Good Vibes, Miss Bacolod sa Miss Universe Philippines ang nanginunod sa pila ka mga social media pages na nagatutok sa beauty pageant. Buwas na ang Coronation Night. Samtang nagahilapit ang Coronation Night, nagapainit ang kompetisyon para sa Miss Universe Philippines 2024. Si Yvonne Catamco, nga among nagatiglawas ang Bacolod,
ang unod sa pila ka mga social media pages nga nagatalakay sa mga nagapangibabaw sa mga preliminaries. Sa listahan sang Pageant Awards Philippines, kabahin si Miss Bacolod sa mga para sa ila nag-stand out sa interview. Ginsiling naman sang page nga Becky's of Pageantry nga si Miss Bacolod hindi man magpaperde sa kagwapa. Sa The Crown PH naman nga page, ginlakip si Miss Bacolod sa evening gown standouts. Buwas may baluan kun bala, magapangibabaw pagid man si Yvonne sa Coronation Night. Yaring porsyon sang sabat ni Miss Bacolod sa preliminary interview. Now, you have a lot of love for your mom. How does she feel about your pageant journey? It's very personal. So, my mom is so happy that I'm here. And to tell you honestly, I am raised by a house helper mom, at the same time a single mom. That is why I am so proud of her. At the same time, proud of my journey of being here in Miss Universe Philippines, because after all, everything we've been through, I've been here. And I'm about to realize that dream, our dream, mine and my mom's dream. Thank you. Nick, good luck sa kay Miss Bacolod. Good luck sa tanan ng mga kandidata buwas sa ilang Coronation Night. Kagdra pata mabalaan ming no kon mangibabaw gid man ang beauty sang Bacolod sa Miss Universe Philippines. Buwas na ha. Yes. Kaagap ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.